Ginamonitor sa gihapon sa Iloilo Provincial Government ang presyo sa mga baboy sa probinsya sa Iloilo. Ining kabahin sa ginapatigan nga recovery program sa probinsya sa Iloilo batok sa African swine fever. Sunog kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr. may resurgence ang ASF cases gikan sa Batangas, Mindoro kag iban pa nga probinsya sa pungsod. Gani nga strikto man ang pagpangudal sa lokal nga panguluhan. Dugang paniyayara sa gihapon sa subong sa 380 pesos ang presyo sang karne sang baboy kag makaalarma na kung ini ang magmahal pa. Ayun problematic kung maglabot ka 420 na. Pero may mga 320 ha. Pwede, anong average nasi? Di nakita, may 380. Oh, 270, nobody selling at 270. Nobody does that. Live weight 208, oh that's not bad ha. Nag 240 na siya. Naibaluan nga bisan pa nagumpisa na ang Sentineling program. Paday nga nagapangaman ang Iloilo Provincial Government batok sa African swine fever. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.